Mga puso, apisargin, baralan na pila ka mga commuter bao naglabay sa gihapon sa ibabaw sang ungka flyover. Gintukod nga task force ang Pavia LGU nagpahayag nga wala na sang may nakita nga dugang nga pag-usmod sa flyover base sa ila monitoring. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang live sa Barangay Ungka 2, Pavia, Iloilo. Zen? Adrian Kate, sa pihak sang pagpasara sang ibabaw nga porsyon sang Ungka flyover, may pila sa gihapon ka mga residente ang nagaagi diri agud makalikawa sang mabugat nga trapiko sa idalom sang flyover. Ginpahamtangan sang baral ang approach sang Ungka flyover agud hindi na malabyan sa mga tao. Ini matapos nga ginhimo nga pedestrian overpass sa mga Sumalakay kahapon matapos nagpugok ang trapiko sa lugar sa pagpatuman sang DPWH sang extended nga U-turn slot. Sa piyak sini, talalupang doon nga may pila gihapon ka mga tao nga nangisog nga maglabay sa ibabaw sang flyover. Ang ini nga mag-abyan sa flyover na kuno nag-agi, agud madasig nga makalabot sa ila ulubrahan. Binamon dito ma-direkta di sabla. Di kay dito la sa glasta sa may crash dakeng di nakita namon nga shortway dire lang babaw. Kay damo sa lakyan sa lalom. Tigil sarado na Manila nag-agi ka mo. Di way kami kabalo. Kay sa pa gadala kami danon jute pa kami. Talalupang doon nga apisar may baral, wala man sang may nagabantay o kung nagasaway sa mga nagaagi sa flyover. Sa piyak sini, mas naghaganhagan na ang trapiko sa lugar. Mahimo na nga magdiretso ang mga salakyan halin sa syudad padulong sa Pavia kag Central Iloilo vice versa, kag hindi na mag-agi sa U-turn slots. Madamo man nga personal sang Pavia Traffic Management Office ang nagadeliher sa trapiko. Sa bahin sang syudad, nagapabilin man ang personal sang PSTMO matapos ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga magabulig gihapon sila sa piyak sa mga reklamo nga nabaton kahapon. Samtang sa monitoring sang gintukod nga task force sang Pavia LGU nga magresponde sa lugar sa tion sang emerhensya, wala na nadugangan ang pagbulag sang tatlo ka mga pier ukon haligi sang Ungka flyover nga nagausmod. We monitor that periodically every 3 days, every 3, 5, and lately 7 days na lang. But ang first few weeks sa monitoring, nagapakita man nga stable siya. Wala na siya nagasalop. Ang piers 4, 5, kag 6. So gimonitor naton antis nag-load test ang DPWH. Tapos ang after load test gimonitor naton kamusta ang haligi dira. So far stable siya. Madumduman nga una na nga ginpahayag ni DPWH Assistant Regional Director Al Fruto nga mag-uumpisa sa mga Pebrero ang third-party consultant agud mag-imbestiga sa sitwasyon para makahimo na sang engineering intervention sa pag-usmod sa mga pier sang flyover. Liwat nga gintinguan sang GMA Regional TV nga makuha ang bahin sang DPWH 6 apang on travel ang ARD nga si Engineer Al Fruto. Kate, sino sa task force ng Pavia LGU na tala na nga ipaidalom sa training ang 30 ka-responder sa Abril agad i-deploy sa Ungka flyover bilang pagpanghanda sa tion sang emerhensya tugas sang proyekto. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.